Nagpasalig ang Dueñas Municipal Police Station nga may ginauyatan na sila nga mapag-on nga ebidensya para pasakaan sang kaso nga murder ang tatlo ka individual nga involved sa kamatayon sang 15 anyos nga solterito nga napatay matapos ginhatok-hatok buno. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Floripis Subire, ang Deputy Chief of Police sang Dueñas Municipal Police Station, iya ginpahayag nga bisan pa nga alias pa lamang ang ila nahibaluan sa duha ka suspek, mapadayon gihapon ang pagpasaka sang kaso bangod may ara sila sang nauyatan nga mga testigo nga upod sa napatay nga solterito. Dugang pa sang kapulisan, ma-file gid ang kaso bisan pa nga ang biktima ang nagapangabuhi lamang upod ang iya 72 anyos nga lola nga amo ang ginakabig pinakamalapit nga himata sini magluwas sa iya utod bangod broken family ini. Ginapangabay nila ang mga suspek nga magsungka na bangod indi mag-untat ang otoridad tubtob nga indi madakpan ang mga ini. Nahibaluan nga una naaresto ang isa sa tatlo ka mga suspek nga si alias Tamtam, apang padayon sa gihapon ang pagpangita sa duha ka kaupdanan sini. Padayon pa imbestigasyon sang kapulisan sa insidente, samtang ginapreparar ang mga dokumento para sa pormal nga pagpasaka sang kaso. Sa duha pa ka suspect nga involved kagab-i sa natabo, nagahangyo lang kita ang anila, ang Dueñas Police Station rather, nga sa pagpamuno sang aton nga hepe si Police Captain Francis Jan Layog nga mag-surrender na sila. Kaatubangon nila ang ilang kaso para nga hindi na sila mabudlayan pa.